gabi sa tanan. Mayong gabi sa tanan nga nagabyo sa tingog sa kaluwasan. So, ari naman ang tingog sa kaluwasan para mapahayag ang mayong balita ni Kristo. So, ang magadala sa aton nga mensahe sa bunga gabi si Sister Joy. Gabi gito sa tanan, may gabi sa mga viewers sang aton nga sa nga program ang tingog sang kaluwasan. So salamat gid no kay isa man ako sa natagan sa privilege nga mag-share man sang pulong sang aton nga Ginoo. So ang pulong sang aton nga Ginoo nabi gini siya no kon ato lang ni siya nga ginapamatian kay makuhaan tag ini siya sang pagtulunan kag magamit tag ini sa aton nga pagkambuhi sa matagadlaw nga tanan. So this time ang aton nga program, ang aton nga topic aton nga gitaytulan ang regalo sang Dios na ama na. So kanami sa sini nga topic naton no. Kag ang aton nga verse nga aton nga pagapamalandungan sa sini nga gabi aton ginkuha sa Juan Kapitulo 3, versikulo 36. Nga ang kauntan sino nagasiling, ang bisan sino nga nagatuo sa anak sang Dios may kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ang bisan sino nga hindi magtuman sa anak sang Dios, hindi gid paghatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan, kundi ang kaakig sang Dios magapabilin sa iya. So amo siya nga aton nga verse nga pagapamalandungan no bulol-bulol ko kay first time ko binga mag-live. So mo siya nga verse nga pagapamalandungan sa sinagabi na before sina mangamuyo kita na mangayo kita sang guidance kag kaalam nga nagikan sa aton nga Ginoo. So mga muyo kita, Father in heaven, Lord, salamat gid sa sining time nga ako natagaan man sa sining privilege nga mag-share sa imong pulong sa sining gabi. Kabay o Dios nga ubayan mo kami Ginoo, ikaw na Lord ang mag-lead sa amon. Ikaw man Ginoo ang upod sa amon sa sining gabi Ginoo, nga kabay nga ang ini nga pulong kuha naman Ginoo sang lesson kag ma-apply naman gini ni Ginoo sa mga pagpangabuhi sa matagadlaw Ginoo. Sa imo ko Ginoo gra pangayo ang kaalam agod sa pag-share sa sining nga pulong nga akon nga pagadalon Ginoo. Ang tanan ini Ginoo, ginabalik ko sa imo nga may dako ang kadayawan kag magpasalamat pagi sa imo anak nga si Jesus nga mon bugto nga maluluwas. Amen. So sa siling ko nakagina ang aton nga verse nga ginbasa no, ginkuha sa libro sang Juan Kapitulo 3, versikulo 36. Ang bisan sino nga nagatuo sa anak sang Dios may kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ang bisan sino nga hindi magtuman sa anak sang Dios, hindi gid paghatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan, kundi ang kaakig sang Dios magapabilin sa iya. Ang ini nga verse nga aton nga pagkatun-an may duha ni siya may duha kata sini nga nga punto nga pagkatunan sa sining gabi. Ang una sini amo ang ano bala ang kun ang tawo kun ang tawo nga wala nagatuo o kung nagatuman sa Dios, ano bala ini silang mga tawo. Ang ini silang mga tawo, amo ini sila ang mga nagahimo sang sala. Padayon nga nagahimo sang sala nga bisan may panahon pa nga magnuso sila pero wala nila ginahimo tungod ang ini ang mga tawo. Ang rason nila naghambal sila nga total nakasala naman ko, sige na lang. Total naligo naman ko. Ano na lang lubos-luboson ko na lang. Kag ang ini ang mga tawo hindi ni sila magpamati sa pulong sang Ginoo nga bisan pa gani ang Bible nga hatag na sa ila sang libre, hindi sila gusto nga anhon nga
basahon, or kung may mga nagawali sang pulong sa aton nga Ginoo, hindi ni sila gusto nga mamati kay abi nila sini may guan sila. Pero wala sila kabalo nga kung pamatian nilang pulong sa Ginoo, kanami sang pulong nga ginamba sa atong Ginoo sa aton. Ang hindi nga mga tao nga ano ni sila ng ila paminsaro ni sila kumaga sirado. Hindi sila gusto nga magpamati balasang bago naman nga pagtulunan nga makuha nila sa pagbasa sang Bible. So, ang ini nga mga tao may ano ni sila samtang nagapadayon sila nagahimo sang hindi nakapahamuot sa aton Ginoo, wala sila kabalo nga sila gali may punishment magaling nga mabaton. Ang mga tao ni sila nga tawag nila nga mga malinapason nga imbis nga maginulusol sila kag magbalik sila sa ano sa aton Ginoo, mas prefer pa nila magpabilin sa ilang naandan. Kay ang rason bisang iban, sige lang naandan ko naman ning amo siniya pero hindi gali. Kay ang aton nga Ginoo, hindi na siya gusto nga ang mga tao magpalayo sa yaluyo. Hindi siya gusto nga ang mga tao mawala. Nagkasubo kita nga aton Ginoo no kung kita padayon nga maghimo sang sala. Imbis nga batonon tang Ginoo sa aton nga heart no bilang maluluwas sa gihapon padayon kita sa panghimo sang sala. Kumbaga nagapabilin kita sa kalibutanon nga mas gusto ta lang bala nga ang yasang kalibutan atong sundon. Iti sa kalibutan bay diriya puro lang kalipay, puro lang kasadyahan. Di kung magsunod kaya sa Ginoo, di ba talikdan mo tanan? Makaangkon kaya sa mga kabudlayan. Pero kung kaisa ang tao nga wala nagatuo sa aton Ginoo, kunabtan ni sila sang mga kabudlayan, sila imbis nga magpangamuyo sila, nagpapaminsaya sila sa hindi amo. Wala nila matumtuman nga may Ginoo pagkali nga among nagahulat sa ila, kundi nga mas prefer nila nga iban maghimo pagid sang kalautan para masolve ang ilang mga problema, or ang iban ginatapos nilang kabuhi nila. So ginhambal diri no sa Juan kapitulo 3 bersikulo 18 no nga ang bisan sino nga nagatuo sa anak hindi paghukman, pero ang bisan sino nga wala nagatuo na hukman na tungod kay wala siya magtuo sa ngalan sang bugtong nga anak sang Dios. So amo na gali no may punishment gali nga hindi lang sila nga tunaton na ginambal tanong kundi nga biblical gid nga ang mga tao gali nga wala nagatuo sa anak sang aton Ginoo, wala nagatuo sa mga luyag nga ipahimo sa aton Ginoo sa aton, may punishment gid, may paghukom gid gali nga magabot sa ina nga mga tao. So amo na hindi kita dapat nga dapat kung may panahon pa at ang aton nga mga sala aton nga baguhon, talikdan tanagali ang aton nga mga ginahimo kay ang diri sa kalibutan humalagi lang ni siya amo nang ginambal sa aton nga Ginoo sa aton, bisan tuod nga kung magsunod kita sa iya makaangkon kita sang mga kabudlayan. Ang pagsunod sa Ginoo hindi mahapos. Ang pagsunod sa Ginoo hindi bala sige nga tawhay lang kundi nga ginatisingan kita ni at niya sina kundi kita asta kundi na sa aton nga pagtuo sa iya, kundi na sa aton nga pasakop kag pagbalangga sa aton nga Ginoo no. So ang naman ang kumbaga ang maangko naman maangko naman sa mga tao nga nagatuo nga ako lang tao nagatuo ukon nagatuman sang kabubuton sa aton Ginoo. So ang mga tao nga ini amo ni sila ang nagahimo sang mga matarong, nagatalikod sang sala. Amo ni sila mga tao nga nagatuman sang kagustuhan sa aton Ginoo. So ano ba lang gusto niya sa aton? Una, di ba nagambal siya sa aton nga i-share ta ang iyang pulong kay ang aton nga Ginoo nami ang ginisya akong ginabantala tang iyang pulong kay ginambal gid sa Bible no nga dapat i-share ta gid ang iyang
pulong para mabatian sa mga katawhan kag ang mga katawhan nga ayhan um, nagpalayo sa Ginoo makakabalik na sa iya kag may mga regalo ni siya gali nga dala ano nga aton nga Ginoo pwes ang samba ko gina nga ang regalo sang Ginoo na aman na sa mga tawo nga nagatuo kag nagatuman sa iya nga mga kabubuton. So paano bala naton mapatod nga kita nakabato na sa regalo nga halin sa aton nga Ginoo? Mapatod naton nina pagi sa pagsunod sa iya mga kabubuton, sa pagtalikod sa aton nga buluhaton nga kalibutanon, sa pagsunod naton sang di ba ang gusto sa aton Ginoo? Higugmaon naton ang aton nga isig kapareho kag luwas nga siya tang maing balita, magpasakop kita sa iya. Inusulan tang aton nga mga sala kag dapat meron kita nga personal nga relasyon sa aton nga Ginoo. Kay ang diri sa John chapter 10 verse 28 to 29 ginampan nga ni diri nga ginhatagan ko sila sang kabuhi nga wala sing katapusan kag hindi gid sila mawala. Wala gid sing may makaagaw sa ila sa kamot sa akon kamot. Verse 29, inhatag sila sa akon sang akon amay nagamhanan sa tanan kag wala gid sing may makaagaw sa ila sa kamot sang amay. So amo nagalino kon kita nagapasakop na sa Ginoo. Wala na kita sang wala na gali isang may makaagaw sa aton sa kamot sang aton nga amay. Kinahanglan ang aton pagtuo aton nga pabakuron. Paano nato mapabakod ang pagtuo sa aton nga pagpangamuyo sa aton nga Ginoo. Nga for example kita makaagom sa mga kabudlayan. Hindi kita dayon magsiling nga Lord nando ni man nga ginpagi mo ni sakon nga nagamo sini amo sina kundi nga pangamuyoon ta sa Ginoo nga Lord tagai kami sang kabakod sang kusog nga tubangon ni tanan. Kay for example kung nasa ako nga situation na siguro kung wala ko sang Ginoo sa akon kabuhi ay han sa mga ginagyan ko nag-surrender naman ko pero sa gihapon ang akon ginhimo nagpangamuyo ko sa aton Ginoo kay kabalo ko ang aton nga Ginoo amo na siya makabulig sa aton sa akon nga mga ginaagyan sa mga kabudlayan man sa mga trials man nga nagaabot sa akon kay ang trials nga na ang aton nga ginaagyan ginatisingan nato sa Ginoo kundi tasta kung bala magapabilin kita sa iya nga liyo. So kung natawon ta kani kanami sa mga regalo nga naaman sa Ginoo sa aton no ano na siya nga mga regalo ang aton kabuhi amo ni regalo sa Ginoo sa aton ang iya nga paghatag sa iya bugtong nga anak no ang paghatag niya sa iya bugtong nga anak agon magluwas sa aton nga mga sala. John 3:16 no kay ginigugmaga sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya iya bugtong nga anak para ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi na mawala kundi makaangkon sa kabuhi nga wala sa katapusan. So kanami isang promise ang Ginoo kung lang tawon lang naton. Hindi naton pagbalihon no ang mga pag-antos nga aton nga ginatubang kung kita nagasunod sa kabubuton sa aton nga Ginoo. Kay na tanan aton na siya malampasan kag tandaan naton nga ang mga pag-antos nga aton ginaagyan sa sining kalibutan umalagi lang niya siya tanan. Kumbaga ginaredy lang tabala sa kung diin kita asta kay kabalo kita nga time will come nga ang pulong sa aton Ginoo pagatakpan na ni siya kag hindi na siya mabasa sang bisan sino. So happy ako kag thankful nga isa ako sa nakabati isang pulong sang Ginoo kag dapat pasalamatan naton kita makabati pa kag kita ma-remind sang pulong sa aton nga Ginoo no kinahanglan magtuo kita sa iya hindi kita magtalikod sa iya no bilang iya mga anak kay kun himuon naton nina makabatyag kita sang seguridad no sa kamot sang aton nga Ginoo kadako sang pagpalangga sang Ginoo aton sa aton no amo na nga bisan ano pa kadako sang mga sala nga nahimo naton sa iya sa gihapon bukas ang tagipusoon sang aton Ginoo nga magpatawad sa aton kanami no kay siguro kung kitay sa aton nga tawo kung kitay may nakasala bisa aton kay han grabe aton kaakig grabe aton kainit pero ang aton Ginoo ya hindi. Ang aton Ginoo siya mapinatawaron sa aton nga tagay sa aton sang chance kung kita lang sincero nga magpanumbalik sa iya. So amo na siya no kanami sang regalo gali kung kita lang magsunod sa aton nga Ginoo.
mabatsagan tagit ang comfort nga nakalin sa iya sa mga kabudlayan mga itong ginagyan, sa mga pagtilaw man, kung kita magadangop lang gali sa aton nga Ginoo, mabatsagan tagit nga ara siya sa aton tupad. Hindi taman siya mabatian, pero ang iya mga pulong mo na nagasugilanon sa aton. Amo na siya ang nagapabalo nga ari lang ko di nga handa gid magbaton sa inyo. So kanami gid no sang sini nga verse nga ton giton ano kung kita lang gali magtuman sa kaubuton sa aton Ginoo no. Kung kita lang baton sa iyanak nga aton nga personal nga maluluwas, makabatsyag kita sang kasiguraduhan sa mga kamot sa aton nga Ginoo. Diri sa Roma kapitulo 8 bersikulo 38 sa 39 no. Ginambal man ganin niya diri kay nasiguro ko gid nga wala sing may makapahamulag sa aton sa gugma sang Dios nga iya ginpakita paagi kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. So kanami no kung nakita sa aton Ginoo gali wala gid sa may makapahamulag sa aton basta pabakuron ta lang aton nga pagtuo sa iya paagi sa aton nga pagpangamuyo nga permitan niya i-guide. Siyempre tao lang man kita kag hindi man kita perfect no pero nagaabot man sa aton ang mga pagsulay. So mga pagsulay nga ina kung pangamuyuan ta lang galikag pangayuan ta sang guide sa aton nga Ginoo, mabatyagan ta nga siya nagaupod sa aton. Nabalang bisan ano pabala ang matabo kung ara nagali ang Ginoo naton sa aton, mabatyagan ta nga kitaya nang secured na siya mga kamot. Kay diri kasupang supon pa kanina sinino bisan pa ang kabuhi diri ukon ang kamatayon, ang mga anghel ukon ang mga demonyo, ang mga nagakalatabo subong ukon ang magakalatabo sa palaabuton, ang mga may gahom, ang mga ara sa ibabaw ukon sa idalom sang kalibutan, ukon bisan ano pa nga mga butang nga gintuga sang Dios hindi makapahamulag sa aton sa iya gugma. So kanami no kung mabatyagan ta lang gali ang gugma sang Ginoo no ang mga promises niya hindi gid gali makapahamulag sa ano ang mga promises sa aton hindi kita gali makapahamulag sa iya kung kita lang magpasakop sa aton ng Ginoo, kung kita lang magtuman sa iya mga kagustuhan. Hindi mahapos ang magsunod sa aton Ginoo. Kay balo ko nga hindi na siya mahapos. Pero sa aton nga pagpangamuyo, kay balo man ako nga ang Ginoo manghikot gila sa aton. Kung kaisa may mga hitabo sa aton kabuhi no nga ginapakita na sang Ginoo sa aton nga dapat amo na naton himuon. Galing miyara sa aton nga wala ta bala ginabaton. Kay gusto ta gyapon magpabilin diri. So ang ini nga pulong naghambal nga ang bisan sino nga nagatuo sa anak sang Dios may kabuhi nga wala sing katapusan. So kung kita nagani magtuo, makaangkon ta sang everlasting nga kabuhi. So nasano bala nga kung kita magtaliwan sa kalibutan dito tayo mga dito tayo sa luyo sa ating Ginoo, dito tayo sa langit. Kung kita diri sa kalibutan, may mga kakulangan, physical man. Dito ya sa sa luyo sa ating Ginoo, tayo perfect nga dito. Wala ta sa mga disability, wala ta sa kakulangan sa ating lawas. Wala siyang mga promise ang Ginoo sa aton no. Kag ang gugma man niya sa aton, magapabilin sa aton kung kita tuman lang sa aton nga Ginoo. So kanami gid no sang siniga verse kag happy ako no nga ma-share ko man ini sa mga nagapamati no. Kay ako sang una man ko sang wala pa ko nakatuon gid maayo sang Bible. There are times na nagaka-down man ko. Pero sang nakatuon ako sang Bible, sang gipamatian ko ang pulong sang Ginoo. Dito ko na namatamat nga nabatyagan nga lain gid gali kun nara ka sa nagapasakop sa luyo sang Ginoo. Nga bisan ano pa nga mga trials ang magatayog sa imo. Pero sa gihapon nagapabilin ikaw sa kung magpabilin ka lang sa luyo sang aton nga Ginoo, mabatyagan mo gid ang iya nga pagpangapin sa imo. Kaya nga aton Ginoo, di ba, muna siyang aton nga protector. Muna siyang aton nga bakod nga sarandigan. So diin pa kita no, kung di sa aton nga Ginoo, sa mga tao kani nga ginasaligan, tamang failure patano. Pero diri sa aton Ginoo, wala kita sang kapaslawan. Kay siya lang gid ang pwede ta ka masugiran sang tanan-tanan.
pwede ta makahibi sa iya. Kung ano nga to nga gusto nga hambal sa iya. Amoy na no nga pasalamatan naton nga sa gihapon may mga tawo nga nagashare pa sang pulong sa atong Ginoo. Kag kung kita nagapamati man sining pulong sa Ginoo, dapat di kita magkataka no sa pag pamati sini nang di ta bala magsiling sa aton nga kaugalingon nga ay sulit-sulit ko nga nabatian. Pero ang sulit-sulit nga mga pulong nga aton nabatian, nagasulit-sulit mo na siya nga nag-remind sa aton nga kita kinahanglan hindi kita magkahuyang, hindi kita magpalayo sa aton Ginoo. Kay kung nagapalayo kita sa luyo sa aton Ginoo, nagakasakitan man na siya kung kita magpadala sa pagpanguwit sa aton sang aton nga kaaway nga di sa kalibutan. Ang atong Ginoo nagakasakitan man, nagakasubo man na siya nga ang iya katawhan nga kakawala sa iya. Amo na nga kung babatian ta kani nga masiling sila nga masiling ang nag-share nga ang nagawali nga ang panahon nagkailapit na pagbalik sa aton Ginoo. May mga tawo nga nagasiling pa na nga dugay na naginhambal nga ang Ginoo mabalik pero wala man gyapon. So ang sina nga ang Ginoo wala pa nagbalik tungod kay wala pa ginagin alaw nga magbalik diri ang iya bugtong anak tungod kinakita niya nga kadamo pa sa mga katawhan nga wala sa nakaibalo sa iya pulong o kung nakabati sa iya pulong o kung nakabati man sila gina-ignore nila. So ang Ginoo naghatag gyapon sang chance sa mga tawo nga magbalik sa iya nga luyo. So amo na no, pasalamatan tagid na no nga kita makabati pa sa gihapon kag ari pa ta sa time nga free pa kita no nga mag-share sang pulong sa aton nga Ginoo. Kay mabaton tagid ang regalo nga naaman sa aton nga Ginoo para sa aton. Ang regalo niya nga kabuhi nga was katapusan. Bisan pa gani ang kabuhi nga hatag niya sa aton, ang aton nga hangin nga ginhawa, ang aton nga tubig. Regalo man na sang Ginoo sa aton. So ang kaalam nga sa aton, gift mula sa aton Ginoo sa aton. Amo na nga kung kita may mga kinaalam, kag may mga kasarang i-share taman sa aton nga pareho. I-share taman kung ano ang ginhatag nga gifts sa aton Ginoo sa aton. Hindi ta pagtaguon, kita lang nakabalo. Kundi nga dapat i-share ta na kay wala kabalo kita gali mahimo nga mga channel of blessing sa aton nga mga kapareho nga tawo. So kanami isang sini nga verse nga bisan ako sa pagbasa ko na touch mo ko sini nga nakasiling ko nga ay huo gali no. Akon kita gali magtuman lang kag magtuo sa aton Ginoo, makaangkon kita sang regalo nga nagikan sa iya. Ang gugma nga nagikan sa aton Ginoo, ang kabuhi nga wala sa katapusan, kag ang seguridad nga nagikan sa aton nga Ginoo no. Kay pero kung kita gali hindi magtuman sa aton nga Ginoo, git mawala kita sa iya. Kung makatubang kita sa mga kabudlayan, pihog niya kung di ta magbaton sa aton Ginoo sa aton nga kabuhi. Wala kita bala sang peace of mind, wala kita sang di ta bala kabalo kung aton himuon. Pero kung kita gali may Ginoo, kay balo na kita kung ano ang next na himuon. Aton nga himuon ang pagpangamuyo sa Ginoo. Katagaan kita niya sang kaalam kung paano na ito malampasan ang mga nag-aalabot nga mga kabudlayan sa kabuhi naton. Kag hindi kita malipat nga mga nag-aalabot nga na sa aton, i-take to na siya nga as challenge sa aton nga bilang Kristohanon. Kung paano naton nga magbakod pagid, kag mapapag-o ang aton nga pagtuo sa aton nga Ginoo. Kag kung paano taman nga ini ma-share man sa aton nga pareho. Kung may mga kilala kita, kung may mga masugata kita or sa ako no sa una sa nag-obra pa ko, kung may mga client ko na nga nagapamangkot sa akon kung paano nga bisan nga mo na nagkakatabo sa akon sa kalibutan naton sa pandemic, paano ko nga to ka-happy gapon sa akon. So dito ko gin grabang opportunity nga gin share ko sa nga siling ko kung kita nagabasa sang Bible, kung kita may Ginoo sa aton kabuhi, nga mo na siya ginihimo nga sentro, mabatsyagan tagid kung ano ang iya nga pagtipik sa aton. Mabatsyagan ta nga bisan ano pa na kabudlan nga katabo sa kalibutan, nga bisan ng iban gani nagaka-frustrate na sila, ang iban do nagaka-panic na bala sila. Pero
Kung ikaw ya anak kasang Ginoo, kampante mo buot nga ngaton Ginoo ara na permi sa imong nga tupad. So salamat gid no nga ako isa man sa nag-share no. Bisan ako ay mo ko nang unang-una nga isa man ko sa mag-share sa sini nga pulong sa ngaton nga Ginoo. Kaya abi ko sa una ako listener tamo ko kay pag ano pag edad ko sa una to mga high school 13 mga muna nakabati ko sa ano sa isa ka radio station party sang amo ni sa mga pagpangwali sing ko to kanami pamatian pero to wala pa gito na kon gin absorb bala kasi din ko nang doon di pa ko naka-intindi kung ano sining ko nga dinis nagakuha sa mga verse nila paano na siya ano ang verse nga na pero sang nagbasa na ko sang Bible sing ko amo ni gali ang mga verse nila gid pang basa amo ni kini nga verse ang ginhambasa nga aton Ginoo gali kag ang mga verse nga mabasa ko dito ko nakita nga may paglaom gali nga ginhatag ang Ginoo nga ang Ginoo bisan patuod nga wala sa nagaistorya sa aton pero ang iya nga pulong amo na nagaistorya sa aton ang pulong sa Ginoo nga nagahatag sang paglaom sa iya mga kanakan kung kita lang magpabilin sa luyo sa aton Ginoo nga bisan ano pa magalabot sa aton hindi kita matayog kundi nga dapat magkapyot kita sa kamot sa ngaton nga Ginoo. Hindi kita magsiling nga tawo lang kita nagakaluyaman. Kundi nga pangayoon tagid permi sa Ginoo, katagaan na kita sang kabakod, kagkusog sa pagpangatubang sinitanan. Kay kun aton lang ni siya tawhanon nga ikasarang kabalugid ko nga hindi tanitanan masarangan. Kita mga tao may mga limitation. Muna nga dapat wala kita sang iban pa nga saligan, wala kita sa ibang pangapalapitan, kundi nga aton nga Ginoo gid lang nga mo ang naghatag sa aton sang kusog kakabakod, ang Ginoo nga naghatag sa aton sang paglaom sa aton nga padayon nga panglakaton sa sining ibabaw sang kalibutan. So, dili na ko kutob no, salamat gid sa sining nga privilege sa liwat. Ako naka-share man sang pulong sa aton nga Ginoo. Kagkabay nga ini nga pulong nga akon nga gindala makuha naton sang paglaom no kag makuha naton sang leksyon nga kung kita lang gali magtuo sa aton nga Ginoo magtuman sang iyang mga kabuton para sa aton na balang magsiling ka nga tumanon ta siya nga nagsiling sa aton pala nga i-share ang word of God hindi kita dapat makakapoy sa share sa kung ano man nga sa aton. Sa gamay man akong dako, for example, bisan sa panahon lang naton, sa time lang naton nga mamati kita sa aton nga pareho. I-share taman ina sa i-share taman sa ila. Pag ang inaangaton nga ginahimo, kay balugid ko nga makabulig ina sa aton sa kapareho no. Pag-man sa pag-share sa pulong sa aton Ginoo. So, before ako mag-ento mga mulog kita sa gabi. So, Father in Heaven, salamat gid sa sining time nga ako naman nga nagamit ni mga gin-allow sa akong Ginoo nga makashare ko sa nging mga pulong sa sining gabi. Kabay nga ang imong mga pulong makuhaan man sa pagtulunan sa mga nagapamati sa sining gabi. Salamat man Lord sa sining program tingog sa kaluwasan nga kami makabati sa imong mga pulong sa mga nananarisari nga mga pulong nga ginadala sa mga nag-share diri ngayon ang mga pulong makahatag sa amon sang kabakod sang kusog kag paglaom sa amon nga padayon nga panglakaton pa sa sining kalibutan ikaw na Lord ang maalam sa amon sa mga nabilin para mga likoton sa sining oras Ginoo ang tanan nga ini Ginoo kinabalik ko sa imo mga maningita ko ang kadayawan kapag pasalamat pagi sa imo anak nga si Jesus nga amon Ginoo amen. Sa tanan nga view no nagapadayon sa pagpamati sa pulong sa aton nga Ginoo no so kabay
pa nga sa sunod nga amon nga mag-live para kamo gyapon no. So, muna mo nga salamat sa inyo.